Comelec Region 6 nagpahayag nga wala na sang extension nga matabo para sa registration of voters sa nagahilapit nga eleksyon. Filing sang Certificate of Candidacy magaumpisa naman. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Wala na sang may matabo nga extension sa voters registration kag updating of records sa natala nga deadline sa Sabado, September 29. Ini ang pahayag sang Commission on Elections Region 6. Suno kay Comelec Region 6 Regional Election Director Attorney Dennis Elausan, wala na sang rason nga nagkakinahanglan pa sang extension ng voters registration. Ini tungod kay humalin Hulyo sang sini nga tuig nahatagan na sang malawig nga tinion agud makaprosesong publiko sang ila sini nga pagparehistro. Hasta lang dira no nga simpo ang atong pagbaton sa tanan nga nagkalain-lain nga mga applications, be it application for registration, be it an application for transfer, application for correction of entry or change status or reactivation. Magadulot na inisang pag-atrasar sa mga kinanglanon nga obrahon antes sang eleksyon katulad na lamang sang pagkonsiderar sang polling centers, polling precincts kag kun pila ka mga balota ang pag-aimprentahon. We've given them ample time no kay aside from the fact no that our offices are open from Monday to Saturdays, including Saturdays and holidays open kami. Sa subong naglabot na sa 195,000 ka mga aplikante ang natipon sang Comelec sa bugos nga riyon sa East. Liwat man nga ginpahanumdum sang Comelec nga asa na lang sa palaabuton nga Sabado ang pinakauli nga adlaw sang voters registration. Mag-aumpisa ini alas 8 sang aga tubtub alas 5 sang hapon. Samtang ginpaabot sang Comelec nga dayon na ang filing sang Certificate of Candidacy sa palaabuton nga Oktubre 11 tubtub 17 apang wala sang filing sa adlaw sang Oktubre 13 tubtub 14 Sabado kag Domingo ang adlaw. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.